Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadam. Las 6:11 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita luka, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Hunyo 22 tuig 2020. Akitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon at Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Pinakadamong COVID-19 cases sa Western Visayas na record subong adlaw. Mga LSI kag OFW nga naka-mandatory quarantine ginsaylo bangod sa linog sa syudad sang La Carlota. Sa balita national, NBI nagpanugyan sa publiko nga maghalong sa paggamit sang face app.
Philippine o na PhilHealth President igin klaro nga wala siya sa issue bato kay Presidential Spokesperson Harry Roque. Kag sa atong balita international, largest single day increase sa COVID-19 na record sa adlaw sang Domingo sunod sa WHO. Sa sports balita, Team Philippines na sweep ang Indonesia sa FIBA Esports Open 2020. Kag sa atong balita entertainment, Justin Bieber igin panginwala ang kaso nga sexual assault kag plano nga maghimo sang legal action. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos kid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa iyo.
radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Na record sa Western Visayas ang 15 kabagong COVID-19 cases. Ini ang pinakadamo nga kaso sang COVID-19 nga na-record sa isa kaadlaw. Sa ginpagwa nga datos sang DOH Western Visayas subong hapon. Ang 15 kabagong nga kaso ang tanan mga locally stranded individuals kon LSIs kag tanan ang naka-facility quarantined. Ining ginabugusan sang 3 ka Negrosanon, 2 gikan sa probinsya sang Iloilo kag napulo ang sa syudad sang Iloilo. Ang 3 ka mga negrense ginabugusan sang 25 anyos nga babayi nga residente sang syudad sang Sagay, 21 anyos nga lalaki nga taga Banwa sang Hinigaran kag 23 anyos nga residente sang syudad sang Escalante. Samtang sa naman ka Negrosanon nga taga Banwa sang Hinigaran ang kalakip sa 4 ka panibago nga recovery sa sang COVID-19 sa Region 6. Naglabot na sa 197 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sa gipagwa nga datos ng Department of Health Western Visayas, may 72 ka aktibo, 114 ang recoveries, kag nagapabilin sa 11 ang napatay tungod sa masakit. 567 ka laboratory results ang gipagwa, sa diin 312 ang halin sa Western Visayas Medical Center Sub-National Laboratory, kag 255 naman ang halin sa Teresita Halandoni Provincial Hospital Molecular Laboratory. Sa 567 ka mga lab results, 15 dire ang positibo kag wala sang repeat test, samtang 552 ay negatibo kag wala naman sang repeat test. Sa iban nga balita lokal, temporaryo ang ensaylos ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Lacarlota ang ilang mga LSI kag OFW nga ginapay dalam sa mandatory quarantine bangod sa nagluntad nga aktibidad kag sitwasyon sang bulkang Kanlaon. Ginpahayag ni Lacarlota City Mayor Rex Halandoon ini nga mga LSI kag OFW ang ilagin pahamtang si sa kapampubliko nga eskwelahan sa proper sang syudad gikan sa resort nga ilaging gamit bilang quarantine facilities. Sunod sa alkalde, iyan na ginpatawag ang kapitan sa 5 ka mga barangay agod sa pag-activate sang ilang mga disaster units samtang ginahulat pa ang resulta sang analysis gikan sa FIVOGS National angot sa gintunaan sang linog. Personal nga nakigsapol kay nasangaga sa alkalde sa syudad sa Lacarlota si Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zappart Gerhard Kailian upod sa representante sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nasyonal agod sa pagdihon sa nagakaigong mga preparasyon angot sa nagluntad nga mga pagtayog sa bulkang Kanlaon sa diin na record sa FIVOGS umpisa kagabi tubtub kay nasanga o kung tubtuba sa subong hapon. Suro kay Kailian iningalihok sa italtapan ang basiman sa mando ni Governor Eugenio Salazar
rason nga mapasiguro ang proactive nga kahandaan sa tagsa ka mga LGU nga yara na pahamtang malapit sa bulkan. Dugang panikaidian, ginahulat pa nila sa karon ng assessment nga ginahimo sang FIVOC sa nasyonal angod sa pagdeterminar kung bala ang naging origin sang among linog. Wala naman nagahatag sang kumpiyansa ang gobyerno nasyonal o kung gobyerno probinsyal angod sini nga sitwasyon rason nga ila naging konsiderar ang tanan nga mga plano sa anuman nga sahi sang senaryo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pa nga balita lokal, ginkompirmar ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Johnson Benjamin nga nabato na sining panibagong advisory gikan kay Mayor Raul Herona sang Tabualan, probinsya sang Cebu. Napetsahan Hunyo 21 nga ginkakas na ang travel ban para sa mga pasahero nga magatabok halin sa may Tabualan pakadto sa may Negros Occidental. Ginpahag ni Benjamin ang mga LSI kung locally stranded individuals nga may travel documents lamang ang pwede makasakay sa mga sakyan pandagat pasulod sa Negros Occidental. Base man sa executive order na ginpapanaog ni Governor Bong Lacson. Ginpahayag man ni Benjamin nga ang mga LSI gikan sa probinsya sang Cebu ang mahimo makatibok kung may koordinasyon sa probinsya agud maakomodar depende sa kapasidad sa quarantine facilities sang Negros Occidental. Ginkaron ni Benjamin nga nagapabilin nga wala ginapahanugutan ang mga LSI gikan sa Cebu bagod na paidalom ang lugar sa enhanced community quarantine. With the recent development sa Mayor of Tabualan, just remember that LSIs lang yan, meaning those with the proper document pwedeng makatabok from Tabualan going to Escalante. And remember also that the governor of the province has its EO na dapat yan ang porsyon sang palayag ni PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin. Sa katapusan nga balita lokal, pag-aumpisa na sa mga simana ang pagpanagdag sa ikadung nga tranche sang 6,000 pesos nga ayuda sa idalam sang Social Amelioration Program. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Pasita Tero, magabaton sang 6,000 pesos nga ayuda ang kapin 97,000 ka mga SAP beneficiaries, samtang 12,000 naman ang mabaton sang kapin 15,700 ka left out families kung eligible sa SAP pero wala nakakuha sa first tranche. Ginpatag na Pero humalin 98,143 ka mga SAP beneficiaries sa unang tranche, nagnubo ini sa 97,000 para sa second tranche matapos nga ginkakas sa listahan ng mga persona nga may ngalan sa duwa ka barangay kag ang mga nakabaton man sa ayuda gikan sa DOLE, SSS, 4Ps kag iban pa. Target sang DSSD nga matapos ang hatagay sang ayuda sa sulod sang 3 kadlaw subong nga semana. Ginpatag man ni Tero nga hindi mahimo nga marinis ang ayuda pagi sa PayMaya kag GCash bangod kulang ang tion para tudluan ang mga benepisyaryo sang sining nga proseso. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippines Standard Time ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500. Ugali ang paginom sang DTX 500 bagod mayroon ni sang 3 ka mga anti-diabetic properties. Charantine nga nagapanubos ang glucose V-syn nga nagakontrol sa mga blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Sa aton mga kaaksyon, kay balubla ka mga pinaka-importante nga halungan ginaton ang aton man ikaayong lawas. Agud marikawan ng mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold, mas gin panami kag mas gin pa epektibo, bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold, epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom
sana. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:32 kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Nagpanugyan ng NBI sa publiko nga maghalong sa pag-usar sang face-up. Isa sa mga features sang face-up ang pagpakita sang itsura sang user sa iban nga gender. Suno kay NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo, posible nga mausar ang app para makompromisong pribado nga impormasyon sang user. Dugang pa ni Lorenzo, pwede ini nga mausar para sa blackmail kag posible man ang pag-spy sa user bago naka-enable sa cellphone ang GPS. Ginalan daw man sang NBI nga posible man ang identity theft kag voyeurism. Sunod sa NBI, pwede nga mag-file sang reklamo ang persona sa kapulisan o kung sa ila ahensya kung makompromiso sang amo nga apa. Ginklaro ni Philippine Health Insurance Corporation ikon PhilHealth President kag Chief Executive Officer Ricardo Morales nga wala siya sang issue bato kay Presidential Spokesman Harry Roque. Nagwa ang palayag ni Morales matapos ginpahayag ni Roque nagligid nga semana nga may ibulgar ini nga panibagong anomalya sa PhilHealth kalakip ang pagpagkamalaod sa liderato sang state insurer may angod sa ginaligar wala matapna nga mga korap nga opisyal. Suno kay Morales wala siya sang issue angod sa palayag ni Roque ilabi pa nga isa lamang ang ilagi na serbisyuhan ang mga Pinoy kay si Presidente Rodrigo Duterte. Ginabi-abi man ni Morales kung magpangita si Roque sa magabulo sa PhilHealth
Kung sa paglantaw sang presidential spokesman nga sa karon nga liderato hindi maka-implementar sang Universal Healthcare Law. Si Morales ang gina-appoint bilang head sang PhilHealth ni Presidente Duterte sa tung Hunyo tuig 2019. Gin pa siguro naman sang PhilHealth nga may nagakaigo nga pondo para sa 2020 sa piyak sang COVID-19 pandemic kag bisan nga gina-rekomendar sang top official nga i-delay ang pagpatuman sang Universal Healthcare o kon UHC law. Suno kay PhilHealth President kay Chief Executive Officer Ricardo Morales, ang publikong wala sang dapat kabalakan sa piyak sang matas nga bayran nga resulta sang COVID-19. Suno kay Morales, ang PhilHealth ang may 130 bilyones pesos nga reserba kag may COVID-19 price tag nga ginabulog banta nga 40 bilyones pesos. Suno pa sa PhilHealth nga sa katapusan sang Abril, ang PhilHealth ang naka-release na sang 52.5 bilyones pesos. Subo nga simana, pagabatunon ni Presidente Rodrigo Duterte ang opinyon sa naglain-lain nga ahensya angot sa legality sang anti-terrorism bill. Ang Department of Justice kay Office of the Chief Presidential Legal Counsel ang una na nga nagapadala sang ilang komento angot sa kontrobersyal nga hagna. Ang Office of the Executive Secretary ang ginapaabot naman nga maghatag sang ila legal opinion. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala pa ini sang ideya kung bala nabasa na ni Duterte ang kabugusan sang anti-terror bill, mao ginahulat pa ang mga inputs. Dugang pa ni Roque, subong nga simana iga-presentar ang hagna kag ang mga rekomendasyon sa naglain-lain nga ahensya sa Presidente. Sa nabaluan, perma na lamang na Presidente Duterte ang kulang para manginlayi ang hagna kasunod nga naaprubahan ini sa Senado kag sa Kongreso. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippines Standard Time, detalye sa Balita International, Sports kag Entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita international, ginpahayag sang World Health Organization nga adlaw sang Domingo na record ang gidakabig nga largest single day increase sa kaso sang COVID-19. Sunod sa WHO, sa sulod sa 24 oras, naka-record sang mas sobra 183,000 nga bagong nga kaso sang masakit. Hini ang pinakamadamo nga single day increase sa kaso sang COVID-19 umpisa sang outbreak. Dugang pa sang WHO, kalakip sa naka-record sa madamo nga kaso sang COVID-19 amo ang pungsod sang Brazil, US kag India. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, gain pamatud-an sang Pilipinas ang pagpanguna sa Southeast Asian Basketball matapos ang 5-game sweep batok sa Indonesia sa FIBA Esports Open 2020. Nanguna sa Custer Aguilag Gala sa score nga 71-35. Gain paginbulaan man ni samang basketball ng Pilipinas ako ni SBP President Al Pandillo ang team matapos ang 5-0 sweep. Magluwas sa Pilipinas, nanguna man ang Australia, Argentina, Italy kag Saudi Arabia sila tag sa ka-conferences matapos ang tatlo kaadlaw nga tournamenta. Ang FIBA Esports Open 2020 ang gin-produce sang FIBA Sports Studio sa Riga, Latvia. Ang kada team ang ginabugusan sang pito ka players kag nagahampang usarang NBA 2K's Pro AM mode. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, ginpanginwala ni Justin Bieber sa Twitter ang aligasyon sa isa ka babae nga iya ini na sexual assault sa tuig 2014 sa Austin, Texas. Ang international singer-songwriter ay nagpost sa madamong nga tweets agad nga kontrahon ang akusasyon sang o kung akusasyon sa madamong mga receipts para pamatud-an ang iya nga palayag. Pero kay Justin, wala na niya ginasapak ang kaangay nga isyu tungod magkapila na siya nakabaton sa kaangay nga mga akusasyon sa bilog niya career apang sa magkasubilano niya ang iya asawa kag ang iya nga team na desisyonan sini nga magpagwa na sang pahayag angod sa isyu. Palayag pa ni Justin nga kuno-kuno lamang ang mga isyu apang ang isyu sang sexual abuse hindi dapat nga pabayan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 42 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan ang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Lunes, Hunyo 22, tuig 2020. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.